Humalin sa nagsugod ang pandemic, apektado ang pagbaligya sang utan ni Araceli sa Burgos Market sa Bacolod. Gani sa nakakita sang oportunidad nga mag-intra sa community selling, gintestingan niya ini. Gikan sa weekend market sa Villa Angela, karon isaman siya sa mga local producers nga nagabaligya sang utan sa kilid sa Bacolod City Government Center. Suno kay Araceli, dako ini nga bulig sa iya pamilya sa pang-adlaw-adlaw. Siguro daw gidya daw halos 80% sang amon nga mga livelihood daw kinahanglanon daw makabuli gid sa dire lang kami nagakuha sang amon nga kinahanglanon adlaw-adlaw. Amon man ni amon nga palangabuhian. May kapinsa 65 ka mga local producers ang gintipon sa Gift and Food Bazaar kung sa diin sarang makabakal sa preska nga mga utan, prutas, karne, seafood, uga, itlog, kakanin, kag mga sudan kag madamo pa sang iban. Suno sa organizer nga si Joan Visitacion, ang ila community selling ang naglawig na sang 5 ka bulan. Humalin sa weekend market karon, pati weekdays natagaan sila sang higayon nga makanegosyo. Especially sa mga wala ubra, at least ang mga employers nila nakakita avenue for them na may ubra sila. Of course, ang mga raw materials also natagaan taman na business ang mga businesses na something like that. Kag pinaagi sa siniga pagtipon sa local producers suno sa iya, nasaksiyan nga kadamo gali sa mga produkto nga ginatanyag ang mga Bacolod nun. And ma-amaze ka bala nga kagdamo gali nga mga products ang mga taga Bacolod nga ginatago lang or ara lang sa ila panimalay na ano pa magpagwa sa ila products, but now they're here. Ang iban luto sa bata nila, sila ang nagapwesto dire do na bala. So do kasadya and knowing na you made a difference, so that's enough for me ang happy na ko sila. Kada Lunes tubtob Biyernes ang bazaar, tubtob bulan sang Disyembre.